Opisyal na nga ginhingadlan sa International Criminal Court ang tatlo ka mga judges nga magauyat sa kaso ni former President Rodrigo Duterte nga ginsaka na para sa full-blown trial sa trial chamber. Inimo sanday Judge Joanna Corner halin sa United Kingdom, Judge Kibong Paik halin sa South Korea, kag Judge Nicolas Giwo halin sa France. Si Corner ang nag-practice ang criminal law sa masobra 45 ng katuig. Nakaserbing judge ng Crown Court of England and Wales halin sa 2012 na nag-auyat sa criminal cases lakip na ang fraud kag murder. Naging councilman siya sa Reyna sa 1993 kag nag-prosecute kag nag-defend sa mga kaso sa mga korte sa England kag Wales. Si Pike naman ang nagserve bilang public prosecutor sa South Korea kag nag-conduct ng extensive investigations, nag-uyat sang criminal cases kag nagpangunaman sa trials kangot sa lain-lain nga mga krimen. Lakip sa iya mga accomplishment among pagpungko bilang Deputy Director kag sang ulihin ang Director sa Ministry of Justice kung saan ginmanehan sini ang ICC related matters kag nagbalay sang implementation bill para sa Korea's ratification sa Rome Statute. Nagtrabaho man sa United Nations Office on Drugs and Crime. Si Gio naman ang nag-umpisa bilang investigative judge sa France. Nagdangan sa pulo katuig ang termino sa ICC Trial Division, naging liaison prosecutor sa US Department of Justice, kag nag-uyat man sang lain-lain nga posisyon sa French Ministry of Justice. Ang desisyon sang ICC ang permado ni ICC President Tomoko Akani, First Vice President Rosario Salvatore Aitala, kag Second Vice President Reyna Lapini Ganzu. Sunod sa ruling, ang assignments ng judges ang inbase sa current kag ginalauman nga overall judicial workload sang korte kag agud nga ma-expedite ang proceedings. Una na nga ginpahayag sang korte nga dapat nga hindi involve ang tatlo ka judges sa pre-trial chamber nga among nagdesisyon nga ipasaka sa full-blown trial ang kaso.